Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 1. Mayang gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, sinaryo na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gan Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad na gabi. Mayang gabi, Action Bray, sa aton mga listeners, mayang gabi. Hari dulong aton lakat sa aton nga chimpo. Sining gabi party kay Rolly, no? Aha. Sabado kita karon, Oktubre 31 to 2020. Mhm. Nagapasulod na si Rolly base Manuglanpol ini siya karon sa Aurora, Quezon area, no? Kag mapalapit siya sa Manila and suburbs ukon Calabarzon. Central Luzon ang iyagid nga puntaria. Pero malabot ang mga kabikulan, Camarines, Norte, Sur, Albay, Catanduanes, no? Daw malabot sigid ni. Kag while alas 3 ukon ang lokasyon subong ni Rolly arita makitaan 330 kilometros ang kalayoon sa nasidlangan na minhan nasidlangan sang Dirac, Catanduanes. Ari na siya sa 14.6 degrees north kag 127.5 degrees east. May persa ini siya nga hangin kapin sa 215 km per ora. Nagamadlos ini siya masobra sa 265 km per ora kag ang direksyon ni pa nakatungdan amin na nakatungdan ukon west, Aha. southwestward sa sulod sang 25 km per ora. Pero kay daw good news sa Action Right, no? Ang forecast ng iban nga ma-super typhoon siya. Aha. From 215 to from 185 to 215. Ang forecast niya sang Pag-asa nga magapabilin lang siya sa typhoon nga kategory. Oy, Hindi siya magsaka sa typhoon nga kategory. Mayagid. Pag humpaas siya ni karon, tahakon niya ni ang mga maglandfall siya sa mga landmass ang aton Luzon area. Daw mahuyang ini siya, no? Mawikin ni siya. Matuhaw na siya sa West Philippines sa Lunes, sa aga, o kung sa hapon man, pero manaog siya as severe tropical storm, no? Ma-downgrade naman siya liwat. So, mas maayo nga balita ni. While si ang Ari Pagid nagsinabad naman ng isa sa tropical depression. Uy, mara pagad. Si Atsani. Amo din si Sione. No? Pagsulod ni siya karon sa par. Aha. Ini nga gabi. Tawgon ini siya nga si Sione, no? Bo. Ang international name niya ni subong si Atsani. Pero pagsulod niya ni karon sa par, si Sione ni siya do ika-19 na ni siya. Nga tropical disturbance nagsulod sa aton par, no? Ang anta dyan ni malayo pa siya outside pa siya sa par 1,545 kilometros
sa nasidlangan sang nabagatnan akong Southern Luzon. Ari saya sa 14.1 degrees north kag 138.5 degrees east. May persaman siya mga 55 km per ora, ang madlo siya masobra sa 70 km per ora. Kag patimbuok ini siya, action by no, northwestward ni saya sa sulod sang 25 km per ora. Ginapagiho naton ang aton kursor, daw ang iya nga punteriya diri siya maagi sa Balintang Channel, o kon sa Basi Channel, dira dayon sa babaw blasang Babuyan, Patanes, kagang boundary naton sa Formosa do dira siya maagi. So mas maayo nga balita ni. So ang mabagyohon nga tiyempo ari sa Kabikulan no, kay ari si Bagyo Ruli. Ang maulanon kag may pagmadlos nga huyop sang hangin amo ni ang probinsya sang Quezon, ang Pulilio Island, mga kaprobinsyanan sang Samar kag Biliran nga halin man ini kay Bagyong Ruli. Okay. Ang magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanagob aton mabatyagan diri nalakip kita diri no sa iban nga bahin sa Kabisayan, ang Mindanao, ang Cagayan Valley dito kag Aurora no. Traffic o kon galom sinini Bagyong Ruli kag nagasugata man ang northeasterly surface wind flow o kon hangin amihan. While ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang Luzon, may pag-uum-guum sa gihapon ang ilang kalangitan, daw maayo pang ilang tiyempo, magalumon ang kahawaan nga may dala ini na liquid nga mga pag-ulan. Tugay ni sang localized thunderstorms. Ang iban nga bahin sang Luzon ari sa kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin magahalin sa naaminhan na sidlangan pakadto na aminhan na katungdan. While ang sa iban nga bahin sang Kabisayan ari kita diri na include kag nasidlangan man nga bahin sang Mindanao ara man sa kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin magahalin naman niya sa naaminhan na katungdan pakadto na bagat na nakatungdan o kon northwest to southwest nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Ang kalmado amo ni ang sa iban nga bahin sang Mindanao nga may mahinay hasta sa may kasarangan naman nga huyop sang hangin magahalin na aminhan nakatungdan pakadto na bagat na nakatungdan no, parehas ang direksyon sa aton diri nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. Kag diri partikularmente sa probinsya, amo ni ang magalumon ng aton kalangitan may lapta-lapta kita diri nga pagtupa sang ulan kag pagpanagob ang aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sa Negros Occidental lakip man ang syudad sang Bacolod kag sa nalawag ko kag inaari kita sa kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin magahalin sa gihapon sa naminhan nakatungdan pakadto na bagat na nakatungdan nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. So daw maayo kay mabulubalod ang aton nga western seaboard pero do alas 3 kag ina pagkabalo ko nagalin ang Wesam pakadto sa Iloilo dason ang Ruro daw alas 2 ning hapon. Medyo salbar sila. Okay. Ang aton nga taob karon alas 11 sa sining gabi no. 1.5 metro ang kadalumon. Ang hunas magabalos alas 5:37 buwas na sa aga sa takos nga 0.1 metro ang kanapawon. Kag alas 5:20 naman sini nga hapon nagtunod si haring adlaw magabutlak ni siya alas 5:35 buwas sa aga. Nagapatak ang aton temperatura 25 hasta sa 30 degrees Celsius o 67 hasta sa 86 degrees Fahrenheit. So amo na nga aton balantayan action by. Kabay pa nga di siya magkusog gid. Ulan lang di aton. Hangin-hangin binga ginagmay. Ang pugada mo nang bantayan taman kay pwede na siya makakakas man sa mga light materials na sa aton panimalay mo. Kagang baha gid amo ning budlay sa aton din. Lang. Sir Gan, salamat gid sa information. Welcome. Good evening, sir.
Sa balita, una sa aksyon. Sige, naamo ng lakat sang panahon ni Shalima Kaksyon, may ara sang pagnubo ang iya sining panglakaton, no? According ya sa pag-asa, pero hindi kita magsalig kay nga gakulo kambyo ini siya. Sining si Typhoon nga si Rolly mga Kaksyon, dungagan ko ni karon kung ano nga mga lugar ang ginpaidalom na sa signal number 3, number 2 kag number 1 mga Kaksyon. La City, Jess Action Radio, Philippine Standard Time, antis pa naman ang tanan, diri kita anay ha, pagpangamuyo naton, batok kay COVID-19, plus pagid sining mga disaster karon nga nagakatabo sa aton sining nga palibot. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, la 7:19 kon la 7:13 na sa aton sa nga pagpangalagad subong adlaw Sabado. Yari na kita sa katapusan nga adlaw sa bulan sang Oktubre 31, 2020. Naga-monitor na kamoderiya sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radyo Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. Bukas na aton sa nga Facebook page pagya sa Aksyon radyobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay makabasa man kag pwede ka di-share kag i-likes mga best friends o kung maka-aksyon ano. Subong man aton sa nga YouTube kag aton sa nga Twitter account maka-aksyon i-follow nyo lang dira kag sa mga texters natin yaring numero 0938225517 kag sa mga viewers naton kadto lang sa comment section para sa inyong sini mga mensahe kaya tagan taga nakaronos tisya ang ina nga mga greetings mga kaaksyon. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Antes pa naman ang tanan nag-ayo giko gali sa mga nagabutang sang mensahe sa cellphone man o kon sa aton sini nga Facebook Live 2 to 3 liners lang ha para mabasahan tang iban kay iban medyo malawig na gid katama para maakomodar ta kamot tanan-tanan. Salamat gid. Aksyon Firing Line. Action Radio Philippine Standard Time las 9 kon las 7:15 na. Aksyon
Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. On board na, Toblas 9 ang tak na sininga gabi, sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalina-gumba nga balita sa aton sininga pagpangalagad? Halong mga kaaksyon sa mga kawatan. Sining maulanon nga panahon, uso subong ang sakaay pader kag pangsudlanay sa sulod sang puloyan, ilabi na gid kon nami tulog mo, ang iba niya bugtaw, bahala kon ulan, importante nga makakwarta paagi iya sa pagpangawat. Aksyon Firing Line. Kung may mga ido malang kamuda sa compound niyo, kung kwanda buluboyin nyo. Kay kung mag-ulo attempt sila da kasaka, kundi ido inkwentro nila una. Aksyon Firing Line. Pero mga kawatan kuno action roll subong, action Oliver, mga maalam. May dala sila yung mga hilo, no? Kag tinapay, ang ginapaamag nila sa ido. May tani kung sila makauna kao sa hilo nila, no? Ang iban mga kaksyon, ang halalungan pagid subong amo ang pagbiyahe naton. Kabalaw kita nga may ara iya sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya sang Negros Occidental, nga may ara sang bisan may ara sang EO nga manirado aray for a while ang mga patio naton. Pero may mga patio ya sa mga kabukiran, action Oliver nga bukas lang Mano gito bis COVID-19 na bis bukid man, no? Mano to siya mapasimpalan gito siya. So may gabiyahe gidya pauli ang iban, so halong-halong gid. Hinay-hinay kadanlog sang dalan kadamo aksidente subong. Aksyon Firing Line. Kag pandaman gikan sa Bureau of Fire Protection na ang mga kandila kay mostly subong hindi makapadulong sa patio kay manindi. Ang culture sang Pinoy hindi makapanindi sa patio manindi tadi sa sulod balay. Aksyon Firing Line. Mahalad na lang kita di sulod puloy, antya mo ng pinakamayo nga himuon tagid, pero halong sa inyo sini nga kandila kay basibla kabalo naman kita ko Nobyembre 1 kag 2 ang culture sang Pinoy inihaway diri, luto dito, luto diri, suman, ano pang iban, budbod, bingka. Kanamit no do di ginato ni matilawan maibuas no kag sa dason nga adlaw no. Sa aba dahil COVID-19 abi no. So ti amo niyang culture sang Pinoy mo, no? Pero ti sulod sa balay, basi magsulusindi kamo kandila da pagkatapos ti hindi malikawan, shutting, nakainom-inom na kag matulugan. Igaw murahon ng kandila na upos. Dito nakadto sa inyo sining basi light materials sinda o basi papel dira nasunog kamo, disgrasya. Aksyon Firing Line. Maghalalong gid mga kaksyon. Ang iban nga balita sa lokalya, ang Bacolod padayon gyapon nagalaom sila, no? Nga pa idalom kita sa modified general community quarantine next 15 days mga kaksyon, no? Kay Kabalokan nag-apilar ning alkalde sang niligad before pa naman ang November 1, pero tigin lawag gyapon iya sang Malacañang nga GCQ gihapon ang Bacolod. Nag-ayo naman liwat nga kung pwede mapa-idalom-dalom pag classification tadiya, no? Kabalo ka, once mag-MGCQ, may mga changes ina sa, like for example, ang oras sa mga ginatawag naton oras ang business, mga kaksyon, oras ang curfew, oras ang iban pa dira nga pwede pa maka mani-mani, abi, no negosyo, kag mga importante nga mga bagay. Ang Bacolod subong daw kakuan gid man kagamay na gid man sang positibo everyday, mabasahan naton. Pero kabay pa nga hindi na ni magbalik pa to makibot kita blaplak adlaw, halalong gid kita. And ang surveillance testing pagahimuon naman dason nga si Mana sa mga taga slaughterhouse na naman. Oo, lakip na din taga Fuso kuno ang din pagiding iban. Basta damo ni sila i-swab test do isa ka gatos ini kabilog ang to hambal ko bago puso, no? Puso, no? Sorry. Kabala ka action Oliver. Ang akong dila ka sambil gyapon subong. Sa kilid di amo gyapon. Kita mo gabi wa ko alangan mano ka di kagahambal. So may ara gyapon sa surveillance testing mga action nimo o ng syudad ta, no? Damo pamangkot gani nga sa mga gwala ni mga empleyado sa NGC dadoy gid maubos na sila swab test man. Abi pabatiya man kami nga si Mayor Bing dagi nagpa-swab test man si Vice Mayor Ligad nagpa-swab test na ni negative, no? Mga konsehalis da, musta mo da? Mga EAs naton da, kumusta? Kag ang mga iban-iban pa da, no? Basi makapa-swab test man kamo kay kabalo ka ining si COVID-19 wala ni ginapili. Manong ihaw ka man o kung kapangihaw sa City Hall, pwede ka di madapuan sa COVID-19. Action Firing Line.
Tingala kita Blackson Oliver, kundi may swab test na de. Ang mga swab specimen Action Oliver, dito pa yung ginapalupad sa Sibuhaw, sa molecular laboratory to. Oo, doon may ginhimo pa na di sa regional hospital, doon may donation, di ganing syudad na 20 milyones na mo. Tinga doon, ano ginagamit na daw ay? Sabi pangitaon, talabi kay Dr. Julius Dirilon, kung di nagkadto na yung molecular laboratory nga ini. Action firing line. Nga daw dito pa niya ginapadala sa Cebu, may Iloilo, may sa Silay. Pila na kabilog makomodar di sa kadlaw, duwak bilog. Oh, nga daw di ta kabati nga may ara sa mga results niya. Basta wala ko kabasa guro. Pero duway gid eh. Action firing line. 20 million pesos na. Dako nagligad to Hero Action Oliver si Dr. Drilon sa isa ka pamantalaan. Kay siya nakabuligid kay Kapitan Rosini Distrito 27 days sa hospital. Nag-ayo sa kapitan, ti mayo gid kay ginbuligan sa mahal nga Ginoo bangod sining COVID-19. Tigin feature si distrito nga amo naglay kabudlay kay COVID-19 kakadelikado. Pero ang makitaan mo tong litrato si Drilon Action firing line. through the effort of the chief of hospital si Drilon, no? Kung kabalo lang taga mga pamantalaan ini behind of it, picture nyo ding dalan, mabi kag i-feature naman ang ginano mga tao di subong sa may lakso, no? Action firing line. Ay, congratulations sa Sudad Action Oliver. Nagpahamtang sila mga katre subong da sa hospital. Nami na mayo, no? Ang basin nila way taklob. Action firing line. Ang na tubig, ano, drum nga blow, action, sakto na. Sakto, bisayin ko diba? At least may arang city, no? Pero to buso, ya gwapo, to buso. Kwanto ya? Eskwelahan to Action Oliver mo. Grabing color sa to, do nursery blau, do prep. Pangitao ko tong picture kay i-comparison ko nila nga duwa kung din tahom de. Action firing line. Ang Mayor Santo Boso, nagrinta iya sang do 4 to kwarto mo, na? Action GM, basta may picture pa kada, no? Subong, ang syudad sa Bacolod, nag-provide man. Para ipakita ko na picture. Dahil yung lang kay... Para makita ni Blasong publiko, yung kabakulod namin. Action JM, may ginapangita. Kung di gusto sa mga viewers na makita ang mga iya sa bakulod mo. May ara pa tada sa tubusok sa JM. Tuboso. Picture. Ara ka action dyan. Itay, pwede ba? No, yung katubuso, lang yung dinintahan yung tubla sa 6th Street, tublahaw. Oo. Daw may ara, daw mo, no? Tapos sa iya kabakulod, pro nalipay kita kay inabla nagtinguha giblaton syudad. Sa lapit na so 2 ka bulan nga paulan kag patunog palamok subong nakadumdum. Kag ang ginbutang ti mapuslan gid, no? Di na to digi naman. Duway ko na save out. Dali lang kay Plastar ko maka-action na. Salamat gid syudad sa Bacolod kay at least may ara na sang tululugan da taga Bacolod subong, no? Way ko kabalo kung didapit na butang ni, no? Pero ti mayo. Color green, no? May color green nga mga kwan niyo. Aya ka syudad do. Tapos may hayob-hayob sa palibot, may mga tilon. Oh, do ano mo lang malantaw kay mo sini. May tilon tapos tiway na lamok tapos may mga kwan na, may mga rihas-rihas. Oo, okay na ni, no? Thank you gid mayor, no? Mayo gid dako na nga bulig. Tapos may tubig sa likod. Palihog lang ko pakita kag Action Oliver kung ano nang sitwasyon sa tubig sa may CR dapit sa basin. At least makahilay-hilay mga tao dabla, makakwan sila, pahuway-huway, makaulo untay-untay kag maka-stretch mas la sa tiil nila, na? May tent ng syudad Salamat gid tulupang dan gid man dugay pero dugay lang pero at least ara, no? Sang sawaay na gid blaw. Ipakita bi na Action JM ya katubuso be. Tapos isunod to ya kabakulod abe para makita naton. Okay, base ang iban nga mga banwa kag syudad may ari man kamo dikwan mo. May mga pasyente madi nga mga ari sa Corazon Locsendre. Ara iya ka syudad na. Ara nang tubuso. Sige, una bipakita ya katubuso Action JM be. Unahon ko lang ni kay karon din ako ni maghilabot. Pasensya na bisan liso ko, ang liso ko ano na ni no. Pati lawas ko dala no.
Kaya tang kugo ko nag Araw pakita na action JM. Ladies and gentlemen, Tuboso. Away pa. Sige. Sinyasan mo ko kung goods na, no? Mga balita karon sa nasyonal, sa probinsya with Action Marlon Hinovea, tirahon tama na mga balita, no? Kag mga preparation karon sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod sining bagyong Rolly. Ang mga balita iya sa nasyonal mga kaksyon Aryo kay ang inflation rate sa bulan sang Oktobre ara sa 1.9 to 2.7% gid lamang, no? Ti Mayo na suno kay BSP Governor Benjamin Jokno, no? Kag presentation ini sa Department of Economic Research mga kaksyon. Nagalaom sila until 2022 nga 2 to 4% gid lamang ang inflation rate. Tiwag man tala umang gid subong ko ano dire, no? Alangan pa mang pansamantala pa na karon mga tao da nga inang amo na ni sitwasyon ta tinuntuhan ta pagid ang mga presyo da. Amo na ning hampang sa aton sining gobyerno bantayan na gid, hindi kay pawalaan tani kay ang mga oportunista nga mga negosyante isa ka pinagusto man. Action firing line. Ari maka-action atensyon, no? Aryo, kundi may ara sa mga bisa ano madumduman nyo itong nagligad Action Oliver nga ang mga bulong sining COVID-19 una to itlog, may mga itlog to suspurting binaklanay sa itlog, no? Ano pa to iba na lipat na ko basta damo lang to, no? Subong may ginabaligya naman nga Nicklace Action Oliver, Nicklace Air Purifier ang tawag nila. Tag sobra 1,000 ang presyo. Nga kung makasuksok ka kuno sini, hindi ka madutlan ni COVID-19 do pulahan nang ba? Tihambal diri sang DOH mga kaksyon, wala ina sang scientific pa kag ginatawag nga medical study ang ining Nicklace nga ini. Baw sino man yang sige kahimo-himo sini iyaman, di ni grupin ng pudyot kag binaligya ya. Sambal sang DOH diri hindi ka mamapati dira. Kag wala man sang ang World Health Organization way man nag-mention nga ang magsuksok sining do kadina ni sa liog mo makakontra na kay COVID-19. Base may libo da ha, sobra libo paning bilis ni. Wala gani isang scientific kag medical study ina. Suno diri sa DOH mga kaksyon kag subong man ang World Health Organization ang otoridad lang gid nga ginagamit naton against COVID-19 amo ang face mask, face shield, ang social distancing kag ang pagpanghinaw mga kaksyon kag pagpang-alcohol. May ara tagad Action Oliver sa mga air purifier manabla. Hambal sang DOH wala pa na sang scientific study man bang asob Action Oliver. Wala gali na sang duay magkutud ka bati nga gin commercial atod, no? Amo na do way gikuk bati man mo. Pero damo nagbalakal no. I'm sorry wala ko gaguba sa negosyo da. Based niya sa DOH nga hindi ina-epektibo kon COVID-19 against COVID-19 ang paghahambalan. Aran Action JM. Sige, ladies and gentlemen, i-presentar ko na Tuboso Action JM. Okay. Aran naman ang Bacolod Action JM, no? Okay, sige, Tuboso una. Wala tulat kung Tuboso kay malantaw mako gani. Ang kuana niya tululugan na ni sa mga bantay sa pasyente dira sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital, no? Iya katubuso nagrinta si Mayor Richard Hauhuko kag personal money niya niya araw. Kita mong tubuso dan colorful pa na. Do pila ka rooms na diri. Look at the CR. Look at the basin, ilian. Wow. Katahom tawo iya katubuso. Kita nyo na. See? Nan, kay eskwelahan ni dapat mo. Galing waay madayon bangod sining COVID-19, amo ning gintahan sang tubuso. Alright, nan. Kita mong basin na, super limpyo. Gusto ni Hauhuko nga mahimutang sa gusto ang iya sini nga mga constituents nga ari diri sa Bacolod nga makahilay-hilay man to while nga ilang pasyente ara sa sulod sang hospital mga kaksyon. Action firing line. Kaya hindi pwede kasulod ang mga bantay mo, tawgon lang sila. Kagang nami pag sa Tuboso niyo, may ara daw sila ginbutang na Action Oliver nga contact number sa room dira nila direct to the gwardiya. Kag ko may pangitaon, tawgan lang dira ang amo ni nga ngalan, may in charge kag mag-walking distance ka kadto sa ospital. Amo nang Katuboso, may gin-offer pag ni siya Huko nga Action Oliver yang
inang bisan hindi taga-tubuso, pwede to makahilay-hilay man to para lang yun makabulig. Okay, enough Action JM sa Tuboso. And now, ladies and gentlemen, let us check Bacolod City. Alright, Bacolod Action JM. Palihog lang. Okay. Adaya na Bacolod ng tawon ta. Sa City Matinion. Tubuso pa na ganalantan nyo ha. Okay, ara ng Bacolod. Thank you, good. Okay. Ay, tubuso yapon. Okay, sige. Oo. Wagakambyo pa kami ha. Kay Bacolod na duga ipakita na mo na Action JM. Kag nagapasalamat gid kita, no? Kay may ara sang nabutang dira sa Matinion. Ginpakita tama lang ni para makabalong Bacolod non nga kun may ara kamo pasyente dan hospital. May tululugan na kamuda si Barangay Kapitan Madeline Diaz amo na nagaparik-parik no para mabuligan gid ini no arabi si Action J check na to nabi sige ulat ta timbre lang ko Action J kun ara na okay ara na ang Yakabacolod. All right, may katre no may mga bangko may color green okay amo na siya Yakabacolod. Kamo na lang bahala lang taw da kay kabuday explicar basta may hiligdaan sila na kundi daw mayo man no may hilay-hilayan bala na okay kundi may bilinan tsinelas nila makarelax gito sila ya wala ulan wala tunog abo na ya sa Bacolod do ginapangita kong drum dito dapit ang druman arang drum na lakip Action JM i-intrabing drum lihog be okay kay basang iban bla malyo way man tubig gali may tubig may ara drum gani nabutang da amo na iya sa Bacolod na okay, bulik sa LGU na. So, Bacolod noon, once nga, way man taga pangayo, no? Hindi kita dapat mapa-hospital. Pero kung hindi mo napaktan, ara na, may ara na sang hilay-hilayan kamuda. Thank you again sa LGU, no? Amo nang iya sini ka Bacolod, Action JM. Okay, sige. Secure na sila. May bulubantay man na sila. Importante lang daw nga hindi ka mo basa, hindi ka mo maambihan. Ati may lamok-lamok yun kay bisan gani sa mga subdivision subong may lamok gani. Ara. Okay, sige. God's Action JM okay na ara na. Ang drum to na pangita ko kay pasi maghambalan tao la tubig blaw. May tubig. Okay, sige. Ayos Las 7:32 mga ka-action. Ako mala ng akon. Firing line. Ginpakita ko man lang nga may ara. Arang drum. Thank you Action JM. Kagara man ang basin. Look at the basin, ano? Ara sa kadlo. Ano ay CR, di ba? Kompleto. Kag sa pagwa o daya sa may Cordova Action JM, may balaklan day pagkaon. Why day gutom? Ara da sagwa ang pagkaan. Sige. Thank you so much Action JM sa pag-present sa mga litrato tonight. Ang may ara da subong nga tululugan, Bacolod kag ang Tuboso mga ka-action. How about ang iban nga mga cities and municipalities diri sa Negros? Basi makabulig kamo sa mga utod nyo kay regional hospital niya mo gining dalangpan sa tananda. Action firing line. Okay, salamat Action JM. Balik kita diri sa aton sini nga balita mga ka-action. Amo na no, ang Niclays mga ka-action ang balsan DOH hindi ini makabulig against COVID-19. Makabulig sa COVID-19, of course, una pangamuyo, face mask da, face shield mo dira, ang social distancing plus ang inyo sininga pag-alcohol kag ang pagpanghinaw. Ang iban nga balita maka-aksyon sa national ang vaccine, no? May 3 ka bakuna karon nga ara na sa pre-screening according to Food and Drug Administration. Inis lang maka-aksyon base dason nga mga siniman na 2 to 3 weeks kuno matistinga na gini. Ang 3 ni amo ning Janssen yan ika the Netherlands, ang isa diri Sinovac no yaka China, kag ang Clover ngayon naman ka Australia mga kaksyon no. Ang Sinovac ni ara na gani sa evaluation period na 2 to 3 weeks kuno madesisyonan na ini kung pwede na ini nga bakuna o kung hindi. Ang Clover naman niya ara paghapon sa pagtuon sa Vaccine Expert Panel kag may ang Sputnik nibla namon amo ning sikat mong Sputnik nga yaka Russia gina-check pa to approve naman sa clinical trials sa mga kaksyon. Sige,
kabay pa ining vaccine nga ini materialize na ini kay susko daw kalawig na gid. Action firing line. Ang pungsod Pilipinas amo subong ya may pinakalawig nga lockdown. At way man taga kontra gis ng lockdown kay alangan pabayaan ta na karon nga sagi kalibot nang may COVID-19. Iyang udi malala pag sitwasyon ta. Action firing line. Nataw lang iban nga pungsod karon kay naway nagapatis ang luro lockdown iban do gapawala na lang kundi padayon yang COVID-19 sila to. Sundon talaga nagyapon. Ang COVID-19 diri sa Pilipinas today, nagdangat na sa 380,729. Ang panibag-o diri kay 1,803. Ang active kay nagapabilin sa 42,462. Kaga naka-recover, nagdangat naman sa 3,000 or 331,046. Pero ang patay ara na sa 7,221. Action firing line. Sige, amo na mga bulubalita sa National Maka-aksyon tutukan da subong nga gabi ang bagyong Rolly mga kaksyon. Ha? Kaya nagligad nga si Mana daw ay man tamay gasapak kay Kinta kay ang dalaga ni Kinta mga kaksyon ang iya sinigin agyan sa aton paglantaw do kalayo lang diri sa aton sa Negros kag Bacolod pero nakibot kita nga bumaha yang pila ka mga lugar sa southern parts ang Negros Occidental. Susubong hindi na ta gusto pa masulit pa kay tiyang baha hindi tagin man ni mapunggan natural disaster ini. Ang himuon diri precautions pagpanghanda kagano dapat ang himuon. Si Typhoon Rolly mga kaksyon according sa Pag-asa 480 kilometers per hour ang iya sining kakusgon iya mo sa east east northeast Virac Catanduanes mga kaksyon. Ang hangin sini 215 kph. Buti ka kusog magpadalagan ka lang ganiya sa lakyan mo 100 kph lang. Gahaguno sa ng agi niya. Kaya kung madisgrasya kasi na, dunot-dunot ang resulta mo sina. Ang iya sini nga ulan mga kaksyon, 265 kph man. Grabe yan, no? Puro tikakusog na ni, no? Kag ang iya sini nga idog, ang iya pagdalagan diri, 40 kahinay, 20 kph lang mga kaksyon. Meaning, hambal nila, once kuno nga hinay ang lakat sang bagyo, mas nga nagatipon sa sang pwersa. Ang balisar gani kag inato do amat-amat man sa kuno turn down ang iya sini nga pero sa labi na gid makalandfall ini siya pero amo na hambal tabla hindi gid tayo magsalig. Action firing line. In fact may tatlo na kalugar karon nga ginpaydalom iya sa signal number 3 mga kaksyon kag didto nakatutok ang aton sining gobyerno sa Pilipinas ini nga mga lugar balantayan kag masami gid niya ginaagyan gid ya sang bagyo. Kini mga lugar sang Catanduanes ginyo, eastern portion sang Camarines Sur kag Albay, mga kaksyon, no? Ang signal number 2 tiara sa Metro Manila, Bulacan, Rizal, Laguna, Cavite, Batangas, Quezon, lakip na ang Polillo Islands, Camarines Norte, nagapabilin man ang Camarines Sur o lakip man diri, Sorsogon, Masbate, lakip na ang Ticao kag Borias Islands, Marinduque, Romblon, Oriental Mindoro, Occidental Mindoro, lakip na ang Lubang Islands sa Northern Samar. Ba mo gini nga mga lugar permi? Signal number 2 ato ang signal number 1 ara sa Pampanga, Bataan, Zambales, Tarlac, Nueva Ecija, Aurora, Pangasinan, La Union, southern portion sa Ilocos Sur, Mountain Province, Benguet, Ifugao, Nueva Vizcaya, Quirino, kag central kag southern portion sa Isabela, Calamian Islands, nagapabilin man o lakip na din mga lugar sa Eastern Samar, lugar sa ibang mga lugar sa Samar, northern portion sang Leyte mga kaksyon, kag sa northwestern portion sang Antique. Na din dapat ang Antique bla aral na stabok naton sa panay ho. So wala na lakip din Bacolod kag Negros Occidental. Pero sa nambal na naton may panibag-o galis lagin pagwa subong ho. Nga ang hangin niya ara sa 215 kilometro per hour. Kagang iya sini nga ulan-ulan 265 kilometro per hora mga kaksyon. Ihambal naton puwerti na nakakusog. Action firing line. Diri sa aton ang sitwasyon ta diri way ta nalakip any signal ano nga qualification or ano nga kwandira category pero ang maulanon nga panahon magakabatsagan naton diri. Action firing line. Ano bala ang mga pagpanghanda karon sa probinsya sang Negros Occidental, no? I-check naton abi si Sir
Zfard Gerhard Kailian, ang head dira sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office mga kaksyon. Kay ti sa nahambal na naton last week gid lamang ginlabyan kita sang baha diri kag amo tong resulta, may mga karbaw yan nagkalamatay, may mga panano man nagkalalumos, hindi na mapuslan, kag linibo ya ka mga pamilya ang gin-evacuate for a while bangod sining bagyo, may patay gid mismo. Action Firing Line. Ang ato lang naman diri for information tonight. Online sa Firing Line. Aras aton nga linya si Sir Zfard Gerhard Kailian sang Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Sir, good evening dira sa imo. Yes, mayong gabi, no? Sir Brian, mayong gabi sa imo bag sa tagpalamati isang Action Radio. Hindi na kita sir gusto masulit pa natabo kay Kinta to nga daw duay tabla nagsapak masyado pero amo tong igo sang ulan nga tuman kakusog. Subong si Rolly daw layo-layo man diri sa aton pero maulanon according to Sir Gani Republica. Sir, ano mga pagpanghanda karon diri sa Negros Occidental regarding sir with the LGUs? Yes, so ang mga LGUs nato, no, as they were given also nga ang alert status nato is blue alert. So ang ilang pagpanghanda dapat ang ilang mga aton nga mga DRRM responders are also prepared nga mag-respond in case of emergency, no. Tapos kung may ara kita sang mga evacuation areas, dapat i-prepare na and then identify na naton ang mga low-lying areas o kung ang mga flood-prone areas sa aton nga mga tagsa-tagsa ka mga syudad kag mga munisipyo. As far as ang ining bagyo, no, nga naga-apekto subong sa aton, ang iya sini nga satellite image actually sa Pag-asa, makita nga naga-extend man diri hasta sa aton nga probinsya ang iyang rain bands, no, iyang mga ulan. Grabe, no? Niya. Makita naton sa sa satellite image, no, nga naga-extend sa pakadto sa aton. So even though nga wala diyang eye or ang iyang kwan, but naga-apekto sa aton ang ining bagyo nga si Rolly. So based sa ato naman monitoring, no, ang nagainulan naman subong ang aton silay, no, Salvador Benedicto. So kita naton ang pag-drop sa ulan, no, sa ini nga mga syudad, no, sa ang kag mga banwa sa palibot sa aton probinsya. Subong ang South Negros daw amo pa ang daw nagatulot palit silang, no. But for now, no, makita naton nga si Romy nuga-ulo apekto naman gid kay naman lang ni siya, no, ginahulat naman lang ni siya nga maglandfall, no, mga masunod nga mga inuras, no, or either sa early morning tomorrow. Amo naman lang ang aton ginalantaw, early morning tomorrow kag ang or either sa subong mga sa evening nga subong, no. So, diri sa aton sa Negros Occidental, sa nambal mo na kayo sir, no, identified na, no, ang mga areas nga posible. So, subong may mga advance na kitabing information nga ginapadangat sa mga families, barangays, nga dapat alert na kamuda. Kung ano gid man, anytime, pwede ka mo mabakwit na munda o lakhalin ka muda yun. Amo sila, sir. Actually, Sir Brian, no, ang aton nga, ang province or ang bilog na probinsya, gintakasang NDRMC sa iyang critical or hindi siya critical alert, no. But the same, no, we should prepare, no, and again gin-remind naman nato ng ating mga DRM offices and ang ilang mga BDRM committees, no, sa barangay na in case nga may pagbunok sang ulan, no, like ang gihimo sa Isabela, nga nakita nila nga gasigi-sigi ang ulan and naghimo sila sa ilang preemptive evacuation. So amo man ang aton nga gina-encourage sa aton nga mga pumuluyo kag sa aton nga mga LGUs when ang aton nga ulan magsigi-sigi, even though nga wala kita sa path sang ining makusog nga bagyo, typhoon si Rolly, we should be alert, no, especially sa aton nga sa aton nga panyempo, no, tungod nga may gina-monitor kita kag may lantaw kita nga threat sa aton area. So kinahanglan alerto gid ang tanan, no, even though nga malayo ni siya, but again ang rain bands niya kadamol kag nagaapekto man sa isla sa aton nga probinsya.
So muna sa bumabay, no, ang aton mga BDRMC are also advised, no, even though nga wala iyan hatag gid sang no pag pre-disaster risk assessment namon, ang aton lang makita ang areas ng sang panay or sa dito sa punta no nga pwedeng maapektuhan sang bagyo. But still, no, we are encouraged also by the Regional Disaster Risk Reduction Management Council na mag-preparar, maghanda, and also to give assistance in case na kinanglanon sa ibang probinsya. Aha. Bago pa ko nagbutwa sining kalibutan, syempre si Bagyo, ara na astang ari na ko subong di sa Action Radio Bacolod. Inabalang sir, before the big problem sometimes ang mga evacuation center. So maybe guro do na kuan ta guro na correct na ni naton mga kakulangan naton sa mga LGUs naton subong sir do may mga evacuation center ni gid man kompleto no so far. Yes, after the Action Brian, no, may ang mga evacuation naton center naton identified na ini no sa nagakailanlain nga mga barangays, identified na ini sa aton LGUs no kung sa diin may naka-assign na ini dapat nga mga evacuation center kung diin ka nga barangay may ara ka school or may ara ka sang isa ka structure or gym no nga naka-assign para sa imo no like sa amon sa sang tapos ang una sa Silay no ang Gaston Elementary may ara naka-assign nga mga barangay kung sa sinong ma-evacuate na no sa mga lapit nga mga barangay. So ang ara da sa may likod na yon ang civic center may ara naman do. So amo na siya do may assignment na kabalo na ang pumuluyo nga dito ka makadto kaya mo nang designated evacuation center mo. So kung ikaw sa community mo ay kapakabalo sang imo nga evacuation center, medyo paminsar ka na nga daang subong ay in times of disasters and emergency mo nang kadtuan mo. Yes. And subong nga daan kung naghimo kita sang una lima lang abi ka rooms no ang dedicate para sa evacuation no sa aton barangay subong guro doblihon na ina no kay tungod may ara kita pandemic no so man tagyapon sang aton nga mga protocol sa health no nga mag-mask magyapon sa evacuation center mo gina no kada sa mga musina no but again kita nang medyo wala kita kumbaga kita paupod sang aton NDRMC sa ila pre-disaster risk assessment kay nakita nila nga daw low risk ang aton nga probinsya. But then again ang kinta layo-layo pag ito protektado kita gyapon no so, bisan kami dire sir sa Action Radio na shock kami mo nga daw wala man to sa kinta kay sa ginaman kalantaw ning iya sining alagyan pero kibot kita mo na to mga litrato gumawa bla social media naglinangoy na mga utod ta. Yes so and that's one of the lessons that every DRM DRM offices sa bilang probinsya nga i-alert din ang barangay kada always monitor the rainfall no kaya siyempre mo managyapo no ang DRM offices will be kung may emergency matawagan din na sila kag ma-responde din na sila kag ma-help din na sila ang hinumbahan na mo man no na may nabahaan to kuha Manila but then again ang aton pagsatag-satan ka pamuluyo ang preparasyon ara na sa inyo because kabalo ka mo sa inyong lugar kabalo ka mo kung ano ka mo mabaha no pila na sila gin bahaan kabalo na sila kung anong sitwasyon nila. Yes, Action Brian no so again ang tagsa-tagsa ka pumuluyo dapat ginapabalo no and may mga news dito sa sa aton nga national no as nagamonitor kita sang pansang pag-asa bala sang ilang orientation sa pag-asa kanina parte sa bagyo no sa Manilang iban no gambal mga pirmi lang kami di kinabagyuhan daw anak na kami sila and you have to see the lessons of Yolanda amo man ang hambal sa una sa taga Samar pirmi na sila ginabagyuhan daw na lang daw ka ordinaryo. Yes, these typhoons are really strong and one of the strongest in 2020 no so hindi ka na magsiling testingan ta kay hindi ka ginawa dito padaog na siya no correct padaog siya inabalang daw manghangkat ka pa imo ay sus ko yes
Oo, ini cover ka na ano niya no pagwa niya mo pagwa mo ni. Oh, correct na. Way gid na padaog sa sini nga bagyo no. Aha. And kita naga encourage kids sa atong pumuluyo na to help our responders because we cannot nang hindi ta mabutang ang ilang mga life man sa peligro, no? Yes. When you're saving, ang safety first ginaano naton. So kung mayo nga hindi ta hindi ta maging in danger, that we will also endanger the lives of our responders, our rescuers, no? Kung mapa-rescue pa kita, no? So kita dapat proactive kita sa preparedness and we make ourselves on a safe side or on the safe side, no? Sa ato na again, Action Bray, no? Ang hambal sa atong Governor Bong Lacson, we have to prepare, but ang prayers naton kay sa atong mahal nga makaako, no, is the one thing would save us. And also, ang mag-prepare ka dapat proactive ka sa pag-prepare, no? Kinanglan. Siyempre kung prepare ka hindi ka man proactive na siya, nakapaimpake, pupuas lang po malakat, bala. Or so we be proactive nang ready to go na kami in times na maghambal ang aton mga LGUs, ang aton mga disaster councils no, sa bilog na probinsya. Pag may advice nga sa disaster council sa aton nga munisipyo or sa aton nga syudad, heed na lang sa advice, no, because correct. mas mayo na nga ara kita sa safe maski mag-agi man siya or hindi, no, mas safety kita. Kung may mga nadalaan nga ara sa flood prone area ang aton nga mga barangay. Yes, kung may mga kasapatan kamo dang adlaw kamo madula pangguyuran nyo na isa ka gabi, isa ka adlaw anay pangguyuran nyo kadto sa evacuation center, di ba sir? Yes, yes. Bumbubray, no? Proactive lang kita, hindi man kita ikubiran ta malaning sa kadlaw nga pagbantay isa or duha kadlaw nga pagbantay sa sini nga bagyo, no, even though nga wala din man gani sa signal number 1 or signal number 0 kita, but Action Bray, hindi kita mansalig kay at any time dahil lang kayo na utod si Sir dahil si Sir Gerhard to. Action Firing Line. Okay, ang ato na naman diri to inform the public nga mo ni situation ta subong. Hindi kita magsalig nga layo si Rolis aton diha. Labi na gid ko naka-experience na kamo sang baha da, experience na kamo sang landslide, experience na kamo sang ano-ano mga sitwasyon dapat careful. Sir, balik diri sa Action Radio, sir. Nautod kita, sir. Sorry kid. Yes, oo. Amo na no nang hindi kita dapat hatag sang complacency or maghatag sa kumpiyansa sa sining bagyo kay tungod nga ni siya mo why man ni siya nang damdam mo yung siya kampal nga hindi na pwede biyan sa control tani biyan sa control lang ton no so amo na no maguluwaligmat no until tomorrow early morning, no, and bilog nga daw sa Sunday, no, because gina-monitor naton ini siya, kasi gina-monitor naton ang pagtupa sa ulan sa kabilugan sa aton nga probinsya, no. But again, let us pray, prepare and be proactive in our preparations, or in hindi kita mahulaan, no. So sir, lastly, sir. Kumusta sir nga ton sa Kayan Pandagat? They are libre lang sila makagawa. Actually, Action Bay, no. Kung pamangkuton ako yan, no, siyempre kay tungod wala man sa aton nga gindagdag ang aton nga sa gale warning sa aton nga diri sa aton nga nabahin, no. But no, again, ang kwan niya ang aton nga pag preparar dapat isa ka kwan mga isda. Doon taon niya gid safety man siya. Ang mga gagmay nga sa Kayang Pandagat, no, mahimo ipaiway anay, especially sa gid no, sa babaw-babaw naton nga sa norte naton nga bahin, wala nagahampak subong sa gataya subong ang bagyo, no, lang anay ng pigadigan lang anay cover. Hindi lang anay magkuan panon ta lang madula ng bagyo balik naman ta. Kabalo ka ining si Rolly, sir, do maagi ang Antique do nalakip diri, so maghambal kita Antique, may posibilidad mga Cadiz area, Victoria, Escalante, mahabyog-habyog gid na porsyon, sir, sa norte naman isang Negros.
Yes, so amo na ang nakita natin subong kung lang taon-tang satellite image ara na daso eh. Subong ang precipitation ang iyang infrared ng Mars ara na yun sa may ara na yun sa may Northern Negros, no. Kung lang taon-ta ang satellite view sang aton nga pag-asa. Amo na nga naga-ulan-ulan da subong sa norte, no. Mahimo mga may ara ta sang ginatawag nga General Flood Advisory. So, even though nga layo siya, pero upod na gyapon sa General Flood Advisory, no? Yes, naka-yellow alert kita, no? Sa diri sa probinsya. Because of that, mga traffic kag extension. Hindi gid man kita sa sentro, but again, si taon, sa radar, no? Ang paglalabay sang maitom nga dalom nga nagadala sang may isang ulan, no? Nga up to 12 to 5.0 to 12 millimeters nga nagalabay, no. So gadlap na siya sang mga ulan, mga it's pwede na siya nga madrisol na or maging light to heavy rains, no, until mga isa tugtog duha ka oras mahimo. So kung nga mo na siya kapit pag ginaagyan nakita nga dansang ginda nga siyang inulan ang kasinta, no. So ang aton man nga mga ang duta mahumok na. So again ang paghalong, no, ay mga sa mga flash flood, sa mga tumba nga mga kahoy, no. Nag-trim down na kamusang kahoy ninyo muna bala sa preparasyon nato, no. Para sa hindi ka mahulaan kay damo na ko na nga kada may low pressure or depression lang gani. Sir, ng Brian, may natumbahan bla kahoy, paluluhoy kita ang balay wasak, no. Kay wala gintim down kagaya dugay na ang ulan. So amo na, no, ara kita may ara magkita sang General Flood Advisory at yellow alert, no. Even though nga layo kita sa kay bagyo or typhoon, no, typhoon Rolly. With that, Sir Gerhard, ma-keep in touch kami dira sa imo anytime. Sigurado ko kung ga-advise ka nga ulo aligmat ang mga LGUs naton, piho ko ikaw number 1 gisubong wala tulog-tulog sa pag-monitor, no. Yes, Action Blayo. Basta may medyo ginakuwang ginakibangi ko na, hindi ko na iyaka tulog dito at anytime na nagabaylo ang iyakan mo, ang iyaka. So, kinanglan bantayan gid kay hindi man siya kung mag-us-us siya padalo, medyo may mga affected, and then we can monitor sa iyang kag mahatagan ta abiso din ang mga LGUs to raise alert level, no. Mag-raise naman kita alert level sa ilang mga banwa kasyudad, no. That's why nga ari kita, no, magbantay kag mag-monitor sini para in case may ara gid man then we raise the alert level, no, para sa aton nga response. With that, Sir Gerhard, Kelian, sir, madamo nga salamat. Mayong gabi kag mabuhay ka, sir. Alert tayo, sir. Thank you, sir. Yes, Action Brian. Sa ngalan sa aton nga PDRMC Chair, Governor Eugenio Jose Lacson, mayong gabi sa tanan kag mayong stay safe kita tanan. Action Firing Line. Dr. Gerhard Zipar Gerhard Kelian sang PDRRMO makaksyon, no, diri sa probinsya sang Negros Occidental. Naka-learn na ta dapat sa mga naagyan ta before, no. Kung ikaw naga-monitor sinimetinion, labi na sa norte nga bayan sang probinsya, nga ginbahaan na kamo, may landslide na dra, may natumba na, paki-check na daan, be responsible. Oo, kung may medyo kita nyo problemado na kamuda subong, kinagainulan da, kindly report to the barangay captain. Naman yung pinakadasig, reportan mo da, or si barangay kagawad. And then, kung gusto nyo, subong pa lang mismo, evacuate na kamo sa pinaka-nearest dira, nga evacuation center para mas-secure kamo. Hindi na ta magpatukulokatig pa kung kisa, no? Kay kabloka kabuhi yang nakataya sa aton diri. Kag ining bagyo, bisan ano paninimo nga hambal nga puma kabay pa amo ni mo na magkugis do hindi mo gid mapunggan, no. Te ang pangamuyo tani hugot gid kun ako lang may ara lang ko sang Power Action Oliver, isan guko ko na lang ni siya Action Firing Line. kaya tiway ta power abi, no, kundi hulat-hulaton ta na lang gid siya ka magpangaman na gid lamang kita, no, through the power of the prayer, of course, mga ka-action. Last 7:59. Action Firing Line. Ang unang abolyada sa aton sini nga pagpangalaga dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3, mga ka-action, pampabakod sang immune
ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos suay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid ya sir kaayo ya. Kag nagapamangkot man kon ang taga Iloilo nga magkadto diri sa aton sa Bacolod kag Negros need magdalaman or magpresentar sang QR code kag valid ID. Na amo ni gina-question nga duay pagin sa masabat ning kwan mo. Oo, puro home ha, ombla. Ari karon kay interviewon tang operator, no? Sining nasambit iya nga negosyo diri sa syudad sa Bacolod. Buari man ang isa ka amigo tao si Sir Ivan Malvan na Balyaction Bray. Ang taga-bago nga report bala sa nagbata, basi ko na malimtan ta. Ginpa-recall mo naman ko Action Oliver sang asawa o kon nagabuso nga ginpabata sang bana sa isolation facility dira sa Bago nga ang ila sining manager ang ila sining facility manager nag-open pa to sa mga irresponsable nga mga tawo yada sa quarantine facility. Pero tinadakpan gid sila may ara recorded iya nga late sila kag wala sila preparation kay wala sila gamit sa pagpabata sa nagabusong nga nagpositive sining COVID-19. Nga nagambal kita way sila gamit mismong bahay kasinggit iway tagamit di. Mabutig ka pa di kay mabutigan ang recorded mo. Kabay pa nga na correct hindi gani ning duha ni midwife kag nurse ni abi transfer ni anay sa ibang nga lugar kay do ka pigado sa ila performance Sige, ginakuha na. Kabati naman ni si Mayor Yulo. Kabalo ko si Mayor Yulo sa Bago, why nagatolerate sa kamo nga mga actuations ng tao ya. Si Mayor nyo Dablas Bago, kapisan. As in Mayor gid ya. Gatrabaho gid. Hindi nyo man paghigkuhe ang pagka-alkalde nyo da tungod sa ipagka-responsable nyo da. Yung alkalde nyo da ya, gatrabaho sang husto. Tapos kamo da yas na lom, gapa simple-simple lang kamo da. Di buenas linduhani kay safe lang ang bata kag ang iloy wala nagkalamatay o kung nagkaladisgrasya. Kay kung nagkaladisgrasya mangutkot gid kamo sa ulo nyo sa hindi oras pro. Last 8:02 pagbalik nato na kag iban pa nga mga balita. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Maayong gabi lang sa mga friendship na to. Nakatutok na si Madam Elizabeth Malaka Gabala. Thank you, Gid. Golden hair ko ng Rosalina Arellano Espadero. Salamat, Gid. Alex Montesa. Si Ninoy Role. Sir Art Kusog pa rin sa kay Manina Yolanda. Balo lang guro. Kusog-kusog kay strongest ko of the year lang. Hindi of the decades of the year. No? Jose Mongcal Torilla. Naga-monitor man. Marlon Jungon. Salamat gid sa pag-monitor. Steady lang kami dia. Pamati sa imo nga pro. Sa imo, you're the man. Both thank you gid. Arnold Jose Niger. Tsakto man. Good evening, Sombray. Monitor lang kami di sa Cadiz. Maayo lang pagpamati kay Choi Ede Cordero. Gapaurok-urok gid pamati. Rambo Galinia. Jane Nabartes Isto. Nagapamati man sa Tabaw Paglaom. Salamat. Obre Guto. Sana all bland ang buhok ni Action Tito Brian. Natripan. Gintripan ko kagalingon ko pero daw lain naman. Kasulumod na sa itsura. Nela Hinoves naga-monitor man sa Hagimit La Carlota. Bernadette Lacson. Thank you again. Francisca Puso Madirazo. Salamat. Virgie Olpinda. Action Bray watching always from Celine Homes. Keep safe always, Action Bray, and God bless you always. Salamat. Zinaida Tumayan, mayo man nga Kapitan Action Bray. Good job, Kapitan Diaz. God bless you and good health. RGS Sadjo, naga-monitor man sa Moises Padilla. Mary Ann Jimenea, nice job. Lucia Carbadilla, good evening, Action Bray. Monitor lang kami di Barangay Pahanukoy, Purok RC3. Tamyaw ko lang Chanel kag Janelle. Kag amay namo na si Reynaldo Carbadilla. Galuto Dinuguan. Salamat. Thank you again. Bernadette Lacson, Happy Halloween, Action Bray. Shout out lang Jubal family. Escalante Longno family, Glenn Lacson. Si family Beauty Boji, Barcelona family. Salamat. Cherry Duario Araman, Nonoy Elmer,
Ha ha ha, damo tubig sa ulan tapos ang basin limpyo. Michelle Hopson. Thank you Lord na batyagan gid man sang LGU ang mga watchers. Nakalabay ko sang nagligad kaluoy gid sa ila kasakit batyagon. Makapahuway-huway na ang maayo ang mga watchers. Bernadette Lacson, Ruel Lanawan, si Roma, nagamonitor man. Elnora Castellano, good evening Sir Idol Bry. Gwapo gid idol ko ba? Sure diha do. Daw robot haw, pero ang ayan man ang hair color mo watching live Suntal Villas 2. Please greet lang Castellano kag Estilo family. Thank you gid idol, keep safe and God bless. Wala na, para-paraan lang sir daw, trip-trip lang sir raw. Jen Oy si sir, naga-monitor man. Rian Montesa, Nalcrek Sarabia, mayang gabi, Action Radio, mayang gabi lang da kay Pops sa Candonia. Kag kay Pops sa Hinigaran, watching from 88 Manila. Salamat gid. Hilario Rivera, naga-monitor man, watching live, parang Barangay Oringao, Kabankalan. Shout out lang family Rivera. Timbong Jocampo Araman. Bernadette Lacson again. Ivanisa Esperta Giliang. Gidwek Brian, angayan ka sang color sang hair mo. Pero mas angayan ka kagwapo sa black. Sige lang kayo gatubo na sa gani. Ang sa dalom niya sinisubong, itob na. 2 days pa lang. Trexie Busio, gamonitor ko di subong sa kabog halin dumanan over follow. Kag sa Barangay 2. Wow, thank you, Gid. Piper Persley, waay man ko kakilala, abi ko kung sino nga imported sa firing line. Wow! Sige. Lingaw-lingaw amo na overflow man DPWH. Wala gid ya mahimo. Ay, grabe. Yun ang mga lugar da, kinanglan ginada obrahon, pero duway gid sinapak. Ophelia Galiro RC, good evening Sir Bry. Monitor lang kami ni Isabela with Jovelyn Shilian, Iliha, Jana and Jano. Good evening, Bright, cute ang buhok ka. Gold nan. Haling kay Lilian Brillantes. Para makuan man para maglantaw pagid kamo. Wahaha. Cecilia Oleo, nagamonitor man sa Cebu City. Jovi Espartero Garcia, good evening, so Bright, monitor lang di Barangay Tangob, pag-greet lang. Mama Jelly Espartero, idol kagid niya. Kagusto yagid ka makita in person, cute hair mo. Ay, wag na. Paluoy ka. Basi madalagan, kagid palayo, feeling ko lang. Jen Hisolgo, nagamonitor man sa Valladolid, ano? Archie Saison, good evening sa tarang na prayer for Baguio Roli, watching from Carvic, Mandalagan. Tongtong Panuela, Action Brag, good evening, tamyaw ko lang iloy ko kapamati, gid subong Lourdes Panuela sang Inayawan, Kawayan, kag Panuela family dira sa Sumag. Nora Baguio, sa Cebu. Dijen John Nabaw, buwas timing, gid Bagyo, kag pista minatay, native na mga foods and lots of coffee, kumbuhan sa movies, marathon, kag relaxing. Si Ivan Malvan, Action Brian, ang taga-bago nga report ang nagbata. Say Marie Araman, Rene Lariosa, good evening Action Brian, Palihog Tamiyaw, family Lariosa, Sitio Kinabong 1, Barangay Igmayaan, Lantaw Subonga, sa Mandawi City. Salamat kid. Maria Fe Maravilla, monitor man sa Bacolod from Palawan. Good evening Bacolod from Palawan. Ray Harvey Filione LPT. Hello Action Bry, monitor lang kami diskaban kalan. Sige. Melinda Miranda, good evening Action Bry, halong kamo dira sa tanan taga Barangay Sibukaw, San Enrique, labi na gid sa Miranda family. God bless us all. Mitoy Arca Araman. Bambi Serrano Defensor, yung gabi Action Bry, watch lang kami di sa East Homes 3, Barangay Estefania, Defensor family. Ernesto Muyani Araman, si Jojo Muyani, nagatutok gid. Salamat. April Montero Palma, monitor lang kami di sa home site, tamiyaw gali si Titel or Tiltel. Salamat gid. Shiona Natuel Obida, good evening sir, new look ba, monitor kami di Sumaga. Salamat gid. Nung Ede Adorio, may gabi karami isang color sa buhok mo. Jocelyn Song Comedya, may gabi ilabi na kay may gabi abi ko foreigner nga newscaster ba ng Action Radio ngayon. Thank you gid. Colonel Gael San Otama video okay, monitor lang ko diya.
Why na si COVID-19, sir? Colonel Gal, may gabi na si mo, sir. Jobert Hirasba or Hirsaba Camagos, naga-monitor man watching from Granada, Asasuz, Dog Cage. No, salamat gid sa pag-monitor. Grace Toricha de la Cruz, good evening Sumradyo, good evening de la Cruz family sa Binalbagan. Grace Oros Guevara, Arakman. Trixie Busio, nahidlaw siya kung mamati. Oh. Arnel Aquino Bacan Sr., good evening kapamati, man ko niya. Salamat. May Thor, Buena Flor. Good PM, kumusta lang da sa taga San Dionisio, ilan ni Cheryl, Paul, si Papa May Thor. Guillermo Ricaforte, naga-monitor man. Sunshine Deformado, good evening Sumbray, ask lang ko regarding sa SAP sa ARB, paano maklaim. Kagapon ko nagdaog sa program ni Action Art. Oh, tawagan ka na da, ma'am, tapos may ipadala na sa remittance lang. Ha? Wala tulataran na, ma'am. RJ Flores Lara, good evening, Sir Bry. He Golden Boy, mati lang ko din sa imo, wala, troll, Tongtong Panwila, Action Bry, Halloween galing kay Basa, gini, Suman. Kag Valenciana. Valenciana, kanamit sa Valenciana mo. Ophelia Galiro R. Siliwat, in fairness, bagay sa imo. Sabaw, salamat. Abi ko, wig lang na. Original. Ako na Action JM. Why pa? Okay, sige. Guillermo Ricaforte again, nag-monitor man sa bata. Alex Montesa, Sir Bry, papas ko lang patamyaw sa Tribo Action 684. May tribo ka na, ha? Barangay Granada, Familia Ramirez, Tihado, to Alangilan, madamo gid nga gracious. Kagtugnaw sa kagabihon, nami pa nakupaka ba, pero diba? Trixie Busio, Liwat, Tani Biguti, Waxon Brian Goldman. Hindi na para ma-remain lang aton sini nga pagka Pinoy. Kay karon matingala na sa ano na itsura ni Waxon Brian do naglamuti na ni siya. Oh, di ba? Alas 8:12 na. Dira lang kamo kay pagbalikta ang gina-question regarding sa fast crop subton ta ginakaron, ha? Kay kadamo sang misinformed, no? Kadamo pamangkot, no? Daw pamangkot gid. Sige. Las 8:12. Standby lang po da mga viewers. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal.
firing line. Las 8:15, Action Radio Philippine Standard Time, namiyaw pitadugang sa ton sa mga utod. Halin sa Kaiser 229, good evening Sir Bry. Gamonitor gid kami sa Purok Masinadjahon Pahanukoy, Baybay, Baskog di ang Action Radio sa amon. Ronnie Piamonte niya. Salamat gid ra sa inyo. Halin naman iya sa kay 9757 Action Bry, gamonitor kami di Jodina Buka Titang sang Purok Masinadjahon Barangay Pahanukoy. Sige. Halin naman sa kay 8053. Good evening Action Brian, mga muyo lang gid kita nga hindi tani magdungan ang duha ka bagyo kay may pandemic pa kay makaluluoy man ang mga utod naton. Utod tamaan guro kalawig din ha. Arere. Utod naton nga mawad-an puloy-an, just pray always. Ang tamiyaw ko lang si Lola Consing Doria, si Tintin ni Galia, Sampurok Marang Mandalagan. Bao. Yes, amo ginang aton ginapangita dire na. Halin sa kay 6757, good evening Sir Brian. Remind lang ako sa mga dogs kag sa mga cats. Dog and cat owners kuno palihog hindi pagpabayaan ang inyong mga pet subong nga mga inaga-inulan huuman. Ba kung gisa may mga tao pa yang kung gabi guyuro ng Ido Action Oliver pagkatapos dira pa uuon sa tubang sang gate mo. Oo, ba doon di man kabatsyag may mga tao maginuwa da pagkabuwas. May pagkatangi lang kung gamay, no? Halin sa kay 3005, good evening Sir Brian, monitor kami diri sa Barangay Nagasila Carlota, Boy Salmoren niya, Mercy Salmoren, Esther de los Santos kag si Carlos man. Salamat dira, daghang salamat. Last one, balikan ta iban karon. Halin sa kay 0698, good evening Sir Brian, ang mga butterfly da sa plaza wala man ta kabati nga gin swab test. Otro man hindi PWH daw mga kagang maskin buho perde na sa mayor na ano man buho perde na sa mayor namo Tubusod Junior kag sububan Escalante. Ang iya to nga mo taga plaza kuno wa gin swab test kuno. Action firing line. Las 8:17, mga ngonsiho kitabi kung kumusta ang biyahe sa aton sini nga fast craft today, no? Kaya daw one trip lang sila, no? Duha lang ni ka sakayan pandagat ang nagabiyahe subong Bacolod to Iloilo, vice versa mga kaksyon. Action firing line. So kumusta ayhan? Anong sitwasyon? Damo man ayhan pasahero? May mga kabudlayan pa ayhan blang pasahero naton sa pagsakay o kondo ka smooth abi nga way na duro mga pangitaon nga mga requirements, although nga tigin mention naton to before nga ang ila sining ginapangita subong is QR code na gid lamang kag ang imo sining nga valid ID. Action firing line. Dapat government ID na mga SSS dira, basi mayara ka mo voters ID dira, ang BIR mga bunabla. Para mas kompleto mga kaksyon. Check lang natin tonight para makuha natin mamangkot kita anong sitwasyon. Online sa firing line. Are sa aton nga linya si Sir Frank Carbon sang MBCCI kag operator sang sakayan man dira sa Bredco to Iloilo. Sir, maayong gabi dira sa imo. Salamat gid sir sa time, no? Medyo relax mo na tani. Pero sir, kumusta ang first day sang trip subong balik sa mga sakayan pandagat Bacolod to Iloilo, sir? Daw ka-encouraging man kay ang halin sa Iloilo daw mga 200 damo. Ang halin sa Bacolod 150 to mga 350. No? Sa kuan siya. 4 ka trip, 2 sa Iloilo, 2 sa Bacolod. Ito ka-encouraging man So ngayon man signal sang September, November ni nga sulod pa. Sabay pa nga sige na siya. Ano ayan sir ang ano yan ang rason kung nga daw first day pa lang medyo may amo ni kadamo na nga mga pasayro nga daw way manaton ginalauman kay iban din hambal man nga daw hindi may importante dito maglakat. So meaning ini sila guro may mga importante gid. Pero anong basihan anay sir nga daw nagdamo-damo sila sa halog guro nga mga requirements? Isa na halog nga requirements. Ang ikaduwa, balan mo man kita nga Pilipino, basta pista may natay, masindigi kita kandiya, mabalik kita sa ginalinan yung gaon tagit itong mga kwanta, katigulangan. Correct. Sana siya, dako na. Kasi kabalo ko man ng taga Bacolod,
ang origin niya na taga Iloilo. Si Iloilo man tatanang karaya man talon mo. Yes. Aha. Sana sa kadako nga movement, oo. Mhm. Ang ikatatlo, kalamo, naging siyang gusto na magbalik bala. Mhm. Oo, dating kinabudayan man sila kay kadamo papilis. Yes. Kada budlay, magsakay ka nga dito ka sa kwan. Mhm. Tumanggas pa doon ka, kasabad, yung parido ka pa, kindelayed nila na ang ilang mga biyahe. Now, dapat nga may abri na, giningagaw man nga makabisita man to Mhm. sa tabok. Kaya mo man ang dire, bisita man di sa ilang mga katigulangan mo doon. So mayo ini sir nga indikasyon sa pagbalik biyahe sa aton sinima sakayan pandagat nga mo sini nga set up subong. So, daw mayo, daw signal, good na signal, dugangan, pagtigas lang mo kina ang si Palay, nag-abriman. Yes. Dako na nga traction si Palay mo, Mhm. no? Oo, mayo, sumong kabalo mo kita, nagsugod ang galing. Ko ni may kwarta naman sa uma, may Yes. kwarta sintalo, Mhm. tracking. Daw mayo nga sugod sa November niya. Mhm. Gabay pa nga ang Bacolod, sa November 1 nga executive order ni Mayor being kwaon niya na ning provision niya sa leisure travel. Mhm. Oh? Mhm. Abre na ang Sipalay. Dako na nga attraction Sipalay. Mga Yes. hotels dati, abre man. Aha. Restaurant, abre man. Mas damo ganing Iloilo, 5. Ang Iloilo, 200. Kadto di. Mhm. Oo. Ang Damo bako. nang kinanglangon ta. Kadalon nila ding kwarta nila. Kaya gastuson di sa ato, no? Aha. Oo. So sir sa sulod sa aton sini nga sakayan dira sir ano ang pag-observe naton sa physical distancing iya? One seat apart or no more na? Ang kuha na lang, otra-otra na tawag nila na, no? Otra-otra. Para nga makadampot ginamon ang 50% nga capacity. I see. Oo. Okay. Mhm. May isa gina question diri nga ti sumo gabi masabat na giniguro kay do kadamo pag nga daw ka confusing bala sini. Kung nalin ka sa Bacolod gadto ka sa Iloilo, ang i-present mo a QR code and your personal ID, government ID, valid ID. ID lang. ID. Ang QR code daw, hindi pagidman na kuhan kay hindi man ready ang Bacolod. Mhm. Mag-abri sa ila kuhan mo. Aha. Lista kung may QR code ka. Oo, Mas ang mayo. bato ng breed ko, mayara na sila, nagbutang mo sila sa Mhm. ang ila na reader sa QR code po. Aha. Most likely na ang QR code, especially kung ato kalin sa kabangkalan, kaya ng QR code mo to ginawala. Gani, yes. Oo. Pwede- Ipalay ka, kanduni, kalatraba, tiko ni, lista ka lang sa ngalan mo na. Yes, log in lang. Pero from Iloilo, magsulod di sa Bacolod, the same sir. Log in or QR code ka kung may ara ka. ID, the same lang. Dito sa Lilo, ang sa magsulod dito sa terminal dito, man malagin ka man to. Okay. May ila man na to sila ya. Oo. Amo na ang klaro subong kay do kadamo pag pamangkot sa maano kami akong halin kami sa Iloilo pag abot sa Bacolod daw way kami QR code. Oo. Why naman ya ang Bacolod, magsulod dali, why ka man QR code. Magsulod, yes. magabot sa Bacolod ya, Aha. kung kadto ka sa mga restaurant, Sa mga malls na. no? Sa malls, kaya naman natin, kung why ka pa yung QR code, lista ka lang danay. Okay, hindi man ni mandatory Hindi man ni mandatory si QR code Hindi pa, kay problema pag aning City Hall tao, kay queuing, hindi makumuda. Budlay, magkuha sa code subong. Gani man. Galing kaya mo na sir, ako kung wala sang QR code hindi gin man gina-oblige ini pero ang face shield, face mask, amo ning pinaka-importante, alcohol personal basi may dala ka na mas good pagid sir ano? But maayo po niyo do, kung man ikaw mismo palagyo ka man sa imo nga kwan eh. Aha. Oo. Aha. Sige. Social distancing ka man. Sige. So magsulod ka, not too much ka strict subong sa bread ko, amo man pagwa. Sa Iloilo ka to, magsulod ka sa terminal to sa PPA dito, may araw to sila logbook. O kung may pwede ka to makakuha sa QR code for Iloilo na yan. Ang QR code for Iloilo, lain sa Bacolod, lain ng server. Gani man, oo, mo na siya, no? Lain na sila, oo. So, kuha na lang sir, ang edad sir. Kung ang minor, ginadala ipalagid, pasara lang yung ilang guardian o parents. Sige, oo. Sige, hindi mo na pwede nga malakat ka sa Iloilo, biyaan mong balay mo sa kabataan, sunog balay mo to, no? Yes, correct da. Kuha lang kompleto, lang guro nga, kuha na, pag-explicar, guro da kag manugid man sa tuod, ha? Tuod lang. Oo, kahit ka lang muna, lang mong kabataan mo, kaya tingin ko mga senior citizen niya ka, ga-obra ka, may ID ka man na sa obra mo, o negosyante kasi may mga kuna. Aha.
Sige. Sir, ang imo... Continue nga way ka man niya obra, kinanglan may upod kumanda nga doon sa kunano Yes. dahil pumapang utalo. Oh, sige. Sir, ang imo nga panugyan sa mga kuan aton ko okay na gid. Ako na lipay gid ko nga ara nagamat-amat na ta open again sa aton sini nga sitwasyon. Ang imo sir panugyan sa mga pasahero sir nga umpisa buwas daw okay na gid ang biyahe to Iloilo. Ang una kong panugyan sa aton gid syudad nga kung pwede dulaon na ang prohibition sa pagsulod sa Bacolod sa leisure nga traveler or turista. Yes. Kasi kung may ara na siya mo, no? Oo. Amo na gid una-una gid kidako ginang bulig nga magsulod di sa aton. Oo. Aha. Ikaduha, amo na kinahanglanon para nga di na maglaptang COVID, kita mismo mag-responsable sa aton nga lawas. Yes. Distancing gid ang importante. Kung hindi ka mo distancing, isa po bumiga mo dahil mo sakos na, goodbye, no? May istorya pa ka mo, paon mo pang mas mong istorya, tinglaway mo, tabog siya, goodbye, kumpas din ka. Yes. So, kubong, ara gidya sa aton, we have to take full responsibility na depensahan ang lawas ka, kag depensahan man ang aton nga mga upod sa pag-travel ka. No? Di na, basta gina-encourage na mo gani, basta ara ka sa terminal, kabit sulod barko, sulod barko nga nan, enclosed na, low ceiling pa. Oo. So, hindi na mag-abris ang baba, hindi na magkaon. Antes kung sa barko, kaon ka na. Yes, para panigurado Oo, 1 hour mala na nga biyahe 1 hour and 20 minutes may 1 hour. Siguro, magwanta mo nang hindi mag-abris ba mo gulo sa oras. Wala na istoryahanay, sinasinyas na anay. Sinisanay na daw, gusto no text ka mo doon na duwawa. Pwede ka. Sige. Sir Frank, salamat kasi mga time. May gabi ka mabuhay ka, sir. Thank you, sir. Action Firing Line. Sir Frank Carbon, mag-aksyon sa MBCCI kag isa sa mga operators man daw no? Sa Bridco mga kaksyon. So tiara, bukas na bisan why QR code pwede ka biyahe. Amo na gina-question, why kundi QR code, hindi ko ka parehistro, muni mo na. May login ta to Kaya ang QR code nga ini diri sa Bacolod, kwan pa ni hitso pa ni. Action Firing Line. Sa mga malls may ara reklamo di ganing nga ambal nila di kami kasulod mabakal kami tani kay way QR code. Pwede niyo na sila reklamo kay ang QR code gani ang city ordinance nga ini nga 941 kung di ka magsala. Way na butang na di nga mandatory ning QR code nga ini. Action Firing Line. Way na ginaobligar gida pwede ka na ka-login iya may lagbok na dapat sila pwede niyo na sila ireklamo da sa syudad dayon kay para aksyonan na sila hindi na pwede nga ibalibaran ka mo magsulod sa sini nga mga balaklan. Action Firing Line. Last 8:28 sa aton sini nga pagpangalagad mga kaaksyon pagbalik ta karon dugay-dugay check naton sa Aksyon Marlon Hinoveya no kagiban pa nga balita gikan sa probinsya or basi malambot taman karon si Sir Jomari Vargas sa Bacolod anong magpaghanda man is Bacolod man hangot sining bagyong Rolly. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Para sa heavy duty. Maayong gabi lang kay Rosalie Antonio Navales, Rojo, araman si Michael John Season, good evening Sir Brian, gapaurok-urok lang ko di pamati sa Paranaque. Happy listening to all AREFC. God bless. Salamat. Naga-monitor man si Lito Sicondes. Salamat. MJF Lily King, salamat gid sa England. Si Dondi Incabo sa good evening lang kuno kay Prico Coy Central Lopez. Alex Montesa, Hazel Kanoy, good evening Sombray, greet ko lang ako gwapo nga banda nga si Jovi Bulado kag akon bata nga si Tisoy, good evening Action Radio, yellow gali buhok mo. Alma Agravante sa Bater, salamat gid. Apong Alago sir, Trex Ibosio again. Okay, sige, salamat. Standby lang muna, balikan ta karon dugay ang iba na, no? JR Takalinar Aguirre, naga-monitor ban sa gihapon sa Luanda sa West Africa. God bless na sa inyo. Si Phoebe Habagat Araman, alright. Christopher Makuring, salamat gid sa pag-monitor. Sige, balikan ta ka dugay dalang kamo ha. Balik ta dugay.
ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Linaw nga hangin nagadapya na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulod sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong kahintangan. Responsable nga pagbalita, kagayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, Edward N. Action Firing Line. Sige, manamyaw tadugang may gabilang kay Nong Romo pasaporte nagatutok na sa sinimat tiniyon. Daligid lang kina off kita. Action Dale, daligid lang kay may amutan ni kadali amo na may bunot ta sa SAP Action Dale ha, may ara gali. Preparada mga utod na to na kay manawag kita sa SAP sinimat tiniyon. Mabunot lang ko di Action J. Action J, mabunot lang ko di sa aton sining kwandriya. Bulunutan. Okay. Ipakita taguro sa nuay, no? May intro. Sige, intro anay.
Action Firing Line. Okay, ginatawagan aton sa Srimatrion, kabay pa, no? Naga-monitor ni siya. Ang ngalan niya, be. Aha, may gabi. May gabi, sir. Sir, sino sa linya naton? Pwede mabalaan? Hi, sir. Mhm. Si Salvador Perlado. Ay, sa pilang edad? 28. 58, sir. 68 or 58? 28, sir. Hindi, ang klaro. Pila ka ged? 58 or 28? Sir, 58. Ang klaro. Okay, karon masulisas tani, no? Sa tingin kanina imo nga ano gid sir ang imo sa nga lugar? Sa Silin Homes, sir. Silin Homes. Silin Homes ka. Wow. So may singgit sa likod daw si nanay. Ano naman nagtulog ka na? Pauway-uway na, sir. Kabalo ka kung sino nga panawag sa imo? Action God, yun sir. Pero hindi ko lang Hindi mo makilala kung sino nga hambal sa imo? Pamilyar sir sa ako nang iya nga tingog eh. Pamilyar, ano? Basi pamilya mo hindi man. Hindi Wala to na ni pabudlaya ipa basta Action Radio matian mo, no? Kaya hindi ka man kilala. Yes, sir. Kaya hindi mo man makilala akong nga tingog. Manugid na lang ko ako si Action Brian Morden. Yun nga sir, si Brian Morden. Di nakilala agad. Di, pero pamangkot ko lain. Sinong kapitan sa Barangay Estefania? Si Captain Tingson. Why na duruga mo Congratulations, Ginmanong Salvador, ha? Perlado. Salamat, sir. Salamat. Nagabuti-buti ka pa sa edad mo, ha? Na may plano kang alain, ha? Si nanay, ara na si nanay ka pamate? At to sa nagpuli. Tingala ko gabuti-buti sa edad niya kay single sa Subong. Nahog na nung Salvador. Salvador, salamat, Ged. Nagdaog ka sa 500 pesos sa Linderis Action Radio. Kag padayon na sa pagpamati ha. Wag nang iliso-liso pa ang dayalan sa radyo mo. O lagi ko sa galiso hasta kay kay Night Patrol. Kay Action Eric Magbanwa. Yes, sir. Yes, sige. Salamat gid sir, may gabi kag mabuhay ka sir. Salamat gid sir, salamat. Yes, tawagan ka na naman sir ha para makuha mong kwarta mo pagi sa remittance center niya, ha? Sige. Okay sir, salamat. Congratulations! Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magkamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sub sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Action Radio. Salamat sa pagsagi. Aksyon Radio. Action Firing Line. Sa mga listeners naton, blang may mga entry, may mga number ka mo, dapat isubong pa lang, kablo kalawig paning tinawaganay namon, no? Subong pa lang, pangpatinan yung mga ngala namon di, no? Halin sa reporter, pakadto ya sa anchorman, no? Pati gani mga driver, kung isa mention namon ngalan, di mo pero diri na ta sa reporter kag anchorman, no? Para magpamangkot, ang gapamangkot di, hindi gid ka mo magsala. Kag always gid ibutang sa mind nyo nga Action Radio ang may amo sini nga promo nga manawag lang ang Action Oliver ang pamangkot gid laban sa hungit malanggani no. Action Firing Line. Ang pamangkoton mo sino ngalan sang Anchor Subong. Namo na bla. Sino di ang mo na. So simple gid lang. Ilistadyo ng mga ngalan gid. Sinong anchorman sa Action Balita Evening Edition. Namanabla na si Deli Salazar, Action Undefensor. Daw mamula na blupatinan nyo da subong panglista nyo da kay basi kamong dason ha. Action Firing Line. Siga, no? Mga konsiho kita kay Sir Jomari Vargas, kung may mga pagpanghanda karon ang Negros Occidental, blue alert ang Negros Occidental mo kag yellow naman sila sa baha-baha. Ano naman niya ang syudad sa Bacolod mga kaksyon? Action Firing Line. Anong preparation? Direk hindi man matago sa aton nga syudad sa Bacolod basta baha ang paghambalan. Way maniga pa ulihi man. Oo. Kuan mo inang tawag daton gani tawag sa gani man. Inang may mga lugar di nga identified naman, no?
nga amo na may ara sang baha. Online sa firing line. Sa aton nga linya, Executive Assistant Sergio Marie Vargas, sir, may gabi dira sa imo. Brian, may gabi. Pasensya gid sa disturbo. Sir, Away ka, so. si Bagyong Role, medyo layo man sa aton, no? Pero daw madala-dala tadi sa mga wisik-wisik sang ulan niya, amo ning wisik-wisik nga daw kakusog man. Kumusta aton nga preparation di sa Bacolod, sir, regarding sa mga baha-baha kag iban pa, sir? Well, actually, ang singagan sa ganang kami nga duwa, directing sang response clusters and council to make preparation so sining role, no? Kasi although sa iba nga website na categorize nila nga super typhoon, pero way pa yung ma-declare sing pag-asa nga super typhoon si role, no? Anyway, ining standby sa mga among team, alert level 1 and 2 kung mag-line chimpo, nga daw bunok ulan. May mapatrolan yung team namo, no? Pud sa police, contact sa bukid to kung kamustang ulan to sa babaw. Kaya basi flash flood, no? May laga na nasubong eh. Aha. Agang tao giman di mata makatako. So, amo lang nabigamon na lantaw subong preparado man kami sa in case mayara gid man kita evacuation ko matabo. Although hindi sa eskwelahan na ni Brian kasi hindi ita pwede, no? Kaya tukod sining ang eskwelahan tapos mong na mo na quarantine facilities eh. So nga mo na identify yun yung mga covered courts yung barangay nga pwede mausar. Kagining pamilya ko na kaso miyara agad man, tagaan na mo na sila sing camping tent bray. Wow. Lang daw pang camping lang ang tent kasi sirado siya, hindi siya hindi para lang sa Manila nakita mo sa TV yung open ang babaw nga mo niya hindi, no? Kay because of the pandemic, hindi pwede yung i-open mga may posible may mga kunano sistema mga alaton sa piyak nga balay. Ante although balay abigad din sila. At least ma-separate ang health protocol i-maintain ginamong gyapon in kaso gidman sa evacuation center sa covered court. I see. Pero alert naman sa buong mga barangay tatanan, sir, no? Tinawganay man na dahil kung mag-inanaw gidman. Well, nga mo na mo sa kung nakuha na text blast mo na sila. May text blasting kami dito ng barangay. May mabato nila ng nga mo text. Kung ano, especially ng barangay nga magyan sin duwa kasubabla. Nang lupit ka pagsungay, napabalon na rin silang mataas tubig sa babaw posible. Basi migo, musing bahada. Amo na nga mo na himo kada magkalayan ng chimpo na tonti. Aha. So, ang mga lugar, ang Mangyapon, sir, Takuling, Panukoy, Singkang Airport. Mansilingan, Barangay 40, Barangay 27, Aspati sa Singkang. Mundi sa Singkang, Bride, huwag idyak sa bagagi sa mundi eh. Grabe, no? Lupit kag magsungay kidya. So, amo na laban nga mauna, although sa babaw to ng ila, pero ting tupa dito tataran sa amon sa Singkang. Todo so, anyway, ang Singkang may, may mga covered court man nga pwede naman maselfan sa evacuation kaso gitman miyara. Do katilingban sa tubig daw ara dang pinakanubo. Hindi man actually nubo kali kay duwa ka suba ang galibot sa amon eh. Ang isa din nga ang lupit ya kundi amoning sa may pakadto niya sa crossing Alihisbla sa airport nga daan. Andre naman sa Quezano mo na magsungay naman ya. So Singkang tanan ang tupan niya. Yes, kaya do kaagahon kuno ning medyo landfall gid ni Rolly mo sa muning bulubantayan diri sa aton sa Negros kay Bacolod Norte magani sa Negros gid ang medyo malulalabyan niya, sir, no? Well, actually kay tungod siya ni kundi gataplik ni iya Brian nga kwan ang bagyo tar ka mag counter clockwise, no? Yes, sir. So ang taplik siya mo nang posible may go una sa north norte ng bayan sing Negros. Galing kay Gasuyop man isa sa piyak sing Habagat. So halos babaw dalom igo ni. Pero hindi kin man damol-damol ang sa kwan siguro once makatabok na siya towards Bicol, northern Bicol region. Nalantaw ta niya ang laban siya may bana ng hangin niya sa babaw tungod niya mataplik man siya sa landmass mo sa Luzon. Ang iyan ni Suyopon ang Habagat susura maniguon niya ni amo nang nalantaw naman masimig kakatabo. So ba't lantaw ta lang, no, kay malapad-lapad man ni si Rolly. Galing kini sa Brahima Baskog ang hangin eh. Hindi masyadong unang balon matang bagyo do duwa ka klase ano, hindi masyado ka Baskog pero dabululan. Kaya niya bagyo nga Baskog kayong hangin pero ang ulan hindi masyado. Ini si Rolly Paskog ang hangin kaya makita naman sa satellite TV sa Rawit basing pangalod niya. Abot sa nasin Paskog ang hangin ang sa malapit mo na 265 ang forecast ang panya sing nakita si Pag-asa.
Although sa ibang nga website, nagalambot sa 295, pero ang mausap na mo ng official ng yung statement sa Pag-asa. Aha. Sige. Amo mala ng amon, sir. Nangunsiho lang kami kay ti amo ng sitwasyon ta subong. Pangamuyo na lang gini aton, sir. Nga hindi lang gin mag-ulan-ulan di kusog sa aton sa Bacolod, sir. Kapay, parang mo na si Dils tupad mo, ha? Mapapda niya kada. Ludluhod ni Permi mo. Sir, hindi ka naman, nung kaya si Dils, mapagkantihan niya lang kada karoon. Okay, yes. Correct, sir. Thank you, good sir, may gabi. Okay, sige, Brian. Yes, sir, yes, sir. Action Firing Line. Preparado ang Bacolod Bakaksyon, Negros Occidental, pero bisan ano ka preparado aton sini nga mga public officials. Ang aton sini nga mga disaster units na ton ko lang mga pumuluyo nagapawala lang hindi ginadasig dayon nga mga ka-rescue dira sa inyo. Action Firing Line. Dapat nga vice versa, preparado man kamo na dapat preparado man ang mga official para dasigaya kag hindi na magkalinabo sa aton ding mga dako gid nga disgrasya. Action Firing Line. Las 8:51. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ang May gabi lang sa kay Inday Blaza, araman si Jeneline Banduha, tamyaw lang kuno Pamilya Bandoha, Buds Perlado. Good PM sir, Action Bry. Thank you gid. Salamat nagdaog ko. Ay tuod. Ti mayo gid ano. Sige. Ano nga lanuman? Elivol, Masraj. Baskog buhok mo halong gid tanan guys, thank you may gabi. Christ Kerry Paul Javier Tanatan. Good evening sir Brian Morden. Shout lang sa mga taga San Enrique watching live here. Stay safe everyone. God bless us all and protect us every time. Sige. Veronica Santillan Manukan Araman, no? Ginalista ko gid Action Bry kay excited ko ya matawgan. Amo gid na. Oo, agalin kay kon ako matabuan nyo ya, why lang? Si Virgil Alpinda, Action Bry, swerte gida sa kaduha na ina sa natawgan sa una. Wala sa kasabat, subong niya, natawgan naman siya. Congrats, neighbor na kami sa silin. Ay, gali ka tuod? Oo, akon pulo palagpat mo lang itong bunot, akon mo. Si Terry Simpron yung nagamonitor man. Alex Montesa, Ernesto Estrao, ay si Mayor. Mayor Ernesto Estrao, Mayor, may gabi dra sa imo. Oo. Veronica Santillan Manukan, mayo na nga pamangkot Action Bry. Kuha ko medical search sa City Health, CBC, urine test, QR code na lang ang ginapangita nila instead sa X-ray, Sir Bry. San uni nagsugod? Ligad nga si Mana pa, nabalita na namon. Smile Albanez, may gabi ni Grosanon, paghalong gid ang tanan. Salamat. Carniel Ron Manaay, nagamonitor man sa Barangay 33. Cory Bidaha, nagalantaw sa Kuwait. Ako Maldita, nakapanyapon ka na Sir Brian, naisang hair mo bagay sa imo. Thank you. Why pa? Karon ta manyapon kon pagpuli na. Federico Calipa, Action Bry, testing ka pure gold banago, wala QR, di ka sulod, wala na login. O hindi sa pwede. Oo. Pwede nyo na i-report sa barangay, sa din na nabilong ng banago, sa banago na sa, para kantuan sa kapitan da. Why isang ordinansa nga hindi pagbatunon ang tao kung wala QR code. Winnie Tablanza Abanio, good evening, Action Bry, monitor kami barangay Ginpanaan, Moises Padilla. Christopher Makuning, naga-monitor man. JR Takalinar Agire, may gabi Action Bry, monitor lang kami di gihapon. Luanda, nabasa ko na kaina. Si Pong Aramano, may gabi Action Bry, monitor gali Purok, Lunok, Barangay Bunga, DSB. Tamiyaw Family Flores kag De La Serna. Salamat sa Lunok, no kaagi ko di lakat sa una mo. Arniel Gonzalez, good evening Action Bry, monitor lang ko di always Gwapo ko no buhok. Si Phil Ira Canoy, good evening Sir Bry, shout out lang gali family Canoy ni. Keep safe everyone. Si Tasi Blaze Magilang, good evening, shout out lang pa nag-birthday karon Muhammad Zain Bidial. Okay, sige. Sige, standby lang muna, balikan ta ka maridugay ha. Sige.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya din pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan walaton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order, Executive Secretary Mijal Dia, clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the bayanihan to heal us. Gina-endorso na to ng Mighty C Makaksyon ang alkaline nga vitamin C na pamatud-an sa mga eksperto nga mga natural iyang antihistamine properties. Ang Mighty C nagabulig ini para magabilang kay Jerry Hilogo sa Barangay 3 Hinigran. Nakahabol man si Sir Dennis Richard Tiboro Maha. Naga-monitor man dira si patamiyo lang si Fred Liga sang Kalong-Kalong Zone 2 Singkang nagatamyaw si Sonia Baira Rosal sang Barangay Takulingan. Isa sa tindasan lahi nagpapatunay. Bari kita sa igo pang oras sa aton sini nga pagpangalagad upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Team. Idi naman sa Action Brian Morden. Magilibati ta buwas o kon Lunes sa wagyapon nga istasyon kag oras sa. Nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.